0.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:07. Ang oras Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 22 tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Mag-live-in partner patay sa nakabunggo ang ginasakyan ng motorsiklo sa truck. Renewable Energy Council ginasuhesyon sang San Carlos Bishop kay Gov Lacson. Sa balita national, Presidente Duterte liwat gagin basura ang face-to-face classes. At nga nagahatag pudel sa Presidente agud suspendihon ang pagpataas sa bayaran sa SSS lusot na sa Senado. Sa ating balita international, Australia nag-umpisa na sa mass COVID-19 vaccination program. Sa sports, balita Nets daog kontra Clippers. At sa ating balita entertainment, Julia Montes mas malipayon sa kabuhi sa karon. Sa balita, nasa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippines Standard Time kakaroon sa litalinasang mga balita lokal. Gendeklarar nga patay ang mag-live-in partner samtang pilaso naman ang upod nila nga bata sa aksidente nga nagluntad sa may National Highway sa Hacienda Manuelco, Barangay Pandanon, Banwa sang Musya, mga alas 10 kagabi. Ang mga nagkalamatay gain kilala nga Sanday Arnel Calalas, 27 anyos, kag Jessa Laranio, 22 anyos. Samtang pilason gain kilala kay Jasnel Calala, isa ka minor de edad, kag tanan residente sang Purok Paradahan sa Muman nga barangay. Sunod kay Police Lieutenant John Paul Tabuharang, hepe sang Murcia PNP, nagapauli ng mga biktima sakay sa motosiklo sang nagbunggo sa nagaparking nga truck sa kilid sang kalsada. Sunod kay Tabuhara, bangod nga nagaulan kag medyo madulom ang lugar,
Posibleng wala matalupangdan sang driver ang traka. Nakaangkot sang malubhang nga pila sa ulong mag-live-in partner bangod wala sila sang helmet nga gintunaan sang ila kamatayon. Estable naman ang kahimtangan niya sang minor de edad. Gilayon man nga nagsungkang driver sang truck na si Hans Uyko, 19 anyos, kag residente sang barangay Igmayaan, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Kinahulat pa karon na kung ano ang desisyon sang pamilya sang nagkalamatay. Giinsuwesyon ni San Carlos City Bishop Gerardo Alminaza kay Governor Bong Lacson nga magtukod sang Renewable Energy Council agud malabot ang handom nga mangin Renewable Energy Hub ang Negros Occidental. Sa sinapol nga ginpatigayon sa Kapitolyo subong adlaw, ginpahayag ni Alminaza nga tiuna agud seryosohon sang gobyerno nasyonal kag probinsyal ang mga plano kag ipasiguro nga hindi maapektuhan ang palibot. Nagapati si Alminaza nga ini ang matigayon bagod madamo na sa ginhimo nga mga pagtuon kag nakita naman ang mga problema kag isyu nga dapat sulbaron. Si Alminaza nga nagaserve bilang leader sang Withdraw for Coal campaign ang isa sa mga nagapamatok sa 300 megawatt SMC Global Negros Power Station coal-fired power station sa San Carlos City, Negros Occidental. Angot sa mga balita, ginpasalig ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga handa ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa pagtukod sang Renewable Energy Council. Sa sinapol na ginpatigayon sa Kapitolyo Provincial pod ang Renewable Energy Group. Ginpahag sang gobernador nga magapangitang probinsya sang mga magabugos sang Technical Working Group o TWG sa sulod sang duwa ka semana. Sunod sa gobernador, mas maayo nga magahalin sa pribado nga sektor ang magapamuno sa pagatukuron nga council. Ang pagtukod sa mga council ang unang ginsuwestyon ni San Carlos City Bishop Gerardo Alminaza nga isa sa mga nagaduso sang renewable energy sa probinsya ang isa barato kag matinlo nga pagakuhaan sang enerhiya. Pila sa mga nagapangunang renewable energy sources sa Pilipinas among hydropower, geothermal, wind, solar kag biomasa. We met about renewable energy, and it was suggested that if we can form a energy council, the provincial government has committed that we will form that said energy council. Dapat yan si Governor Bong Lacson. Sa iba niya balita lokal, ginpahayag ni Office of the Building Office Acting Head, Engineer Nestor Velas, nga sa Miyerkules nga adlaw ila pa panaugan sang stoppage order ang ginatukod nga cell site tower sang dito Telco sa Purok Himayo, Barangay Ali, Syudad sa Bacolod. Ini matapos nga ginpapanaugan sang notice of violation kasunod nga nagtukod na sang tower nga wala pa sang building permit na gikan sa Obo. Sunod kay Velas, kalabanan sa karon sa ginatukod nga cell tower sa syudad ang iya sang dito Telco Company samtang mayara man ang Globe kag Smart. Ginpatag ni Velas nga sa idalom sang Joint Memorandum Circular nga gin-issue na sang DILG kag iban pang ahensya sang gobyerno, ginkakas ang pila ka mga requirements sa pagtukod sang tower kangay isang barangay certification kag approval sang sangguniang panlungsod. Pero ginklaro ni Velas nga dapat makapatuman sa information and education campaign ang Telco Company sa mga pumuluyo angod signaduso nga proyekto. Sino ba Velas, nagapakita sa ila record nga naka-issue na sila sa building permit sa 27 ka towers sang dito Telco. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa Desin Wave Action Radio Philippine Standard Time DTX 500 capsule mga kaaksyon na hindi gid magkalipat nga maginom sang DTX.
nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B.
Bawal walang mask, I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nire-respeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Nasa aksyon! Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time at nagkaroon sa detalinasang balita nasyonal. Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala magsugot sa Presidente Rodrigo Duterte nga magbalik ang face-to-face classes sa tubtob sa bulan sa Agosto subong nga tuig. Suno kay Roque, hindi gusto sang Presidente nga mabutang sa alang-alang ang kabuhi sa mga estudyante kag manunudlo. Tubtob nga wala pa sang may nabakunahan sa Pilipinas. Apang gingkaron ni Roque nga mahimo i-konsiderar ang face-to-face classes sa bulan sa Agosto sa mga lugar nga may manubo nga kaso sang COVID-19. Ginaprubahan na sa Senado sa ikatatlo kag pinay nga pagbasang hagna nga naghatag sa presidente sang poder agud isuspend ang natala nga pagpasaka sa contribution rate sang Social Security System sa panahon sa national emergency o kun may kalamidad. Sa 21 ka boto, ginaprubahan sang Senado ang Senate Bill 2027 nga gin-sponsor na Senator Richard Gordon nga nag-amyenda sa Social Security Act of 2018 nga ang tuyo amo ang amat-amat nga pagpasaka sang monthly premium contribution sa mga miyembro sang SSS. Sa idalom sang lahi, mahimo nga mapospone ang scheduled increase sang tubtob 6 ka bulan kag mahimo nga magpapalawig sang 6 pagid ka bulan. Sa iban nga balita national, naka-heightened alert ang Bureau of Quarantine o kon BOQ kay Department of Agriculture o kon DA matapos gin-report ang unang case ng H598 avian flu sa Tawo. Sa laging handa briefing, ginpayag ni Health Secretary Francisco Duque III, kinapatuman sang BOQ ang border surveillance samtang ang DA naman ang naga-surveillance sa animal health. Suno kay Duque, nagapakig-angot ang duha ka ahensya para masiguro nga hindi makasulod sa Pilipinas ang avian flu. Dinalikdan nga weekend sang ginanunsyo sang World Health Organization ang transmission sang strain sa Tawo. Suno kay Duque, lakip sa sintomas ang masakit among hilanat, ubo, sore throat, muscle ache, diarrhea, abdominal pain, kag pagsuka. Nagpanugyan man ang health official nga magpakonsulta kung may nabatsagan nga sintomas, ilabi na kung gikan sa mga lugar nga mayara sang bird flu. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi ang mga healthcare workers kag si Presidente Rodrigo Duterte ang una nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine sa bangod ang Sinovac nga ginapaabot mangin una nga brand sa bakuna nga ma-deliver subong nga semana ang wala ginarekomendar para sa healthcare workers kag may edad. Ginhimo ni Roque ang anunsyo matapos ginhatagan na sang Food and Drug Administration kon FDA sang Emergency Use Authorization kon EUA para sa Sinovac apang wala ginrekomendar para sa health workers bangod may 50.4% lamang ini nga pagka-epektibo sa nasambit nga grupo kung ikumparar sa 65.3 tubtob 91.9% nga efficacy rate sa mga healthy individuals nga nag-edad sang 18 tubtob 59. Dugang pa ni Roque, magasapol ang National Immunization Technical Advisor Group nga mo ang naghimo sa listahan sa nga prioridad agud liwat ini nga usisaod kag mahimo pag-uhon kag kinahanglan na para sa Sinovac. Sa katapusan nga balita national, liwat nga nanawagan si Anay Senadora Loren Ligarda nga proteksyonan ang traditional knowledge kag cultural property sa mga tumandok sa ginpatigayon nga hearing sa Kamara sa House Resolution 1549 nga nag-imbestiga sang issue angon sa pagpeke sang mga ginhabol nga tela halinsiban nga pungsod. Ginhatagan importansya ni House Deputy Speaker Congresswoman Loren Ligarda ang kakinahanglanon sa pagbutang sang geographical indication o kon marka nga magapakita kundi naghalin ang mga disenyo kag tela nga ginahabol agud matap na pagpeke sang mga ini. Mabaskog man nga nanawagan ang anay senadora nga hatagan sa nagakaigo nga suporta ang industriya sang paghabol agud masiguro ang pag-uswag sang pangabuyan sang mga manughabol sa tagsa-tagsa nila ka mga komunidad. Madumduman nga naglapta ang mga balita sang nagdigan nga simana nga may mga peke nga tela halinsiban nga pungsod nga ginsunod ang mga disenyo kag paghabol sa matumando halin sa Cordillera nga karon
nagadagsa na sa mga lokal nga baligyaan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan babakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sabisan ang mga kahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Lasay sa 38 kagaron sa Litalinas ang Balita International. Nag-umpisa na sila mass vaccination program una sa mga frontline healthcare staff kag senior citizens ang Australia kasunod nga ang pungsod wala na nakarecord sang local case sa ikatatlo kasunod-sunod nga adlaw. May 20 ka mga tawo lakip na si Prime Minister Scott Morrison ang unang nga nagbaton sang unang nga dose ng bakuna. Kahapon nga daw Domingo samtang ang mas malapad nga roll out ang nag-umpisa subong adlaw Lunes sa din ng otoridad ang ginapaabot nga makabakuna sang masobra 60,000 ka doses sa katapusan nga semana. Ang vaccine nga gingamit among Pfizer nga ginapaabot nga sa masunod nga semana makalabot na sa pungsod ang unang nga batch sang AstraZeneca. Una sa balita, una sa aksyon. Kat sa sports, balita nakuha sa Brooklyn Nets ang inaikado nga sunod-sunod nga kadalagan kontra Los Angeles Clippers sa score nga 112-108 subong adlaw. Nanguna si Nets si James Harden nga may 37 points, 11 rebounds, kag 7 assists, samtang si Kyrie Irving naman ang may 28 points. Naghampang ang Nets nga wala sa gihapon si Kevin Durant sa sunod na sang apat kahampang. Nakaangko naman si net forward Jeff Green sang shoulder injury matapos nga ang pagbunggo sini kay Clippers guard Patrick Beverley. Sa dong Pebrero 2, nalutos man sang Nets ang Clippers sa score nga 124-120. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginpahayag sa actress nga si Julia Montes nga mas malipayon o kung mas gina-enjoy niya ang sitwasyon sang iya kabuhi sa karon. Ini ang gin-share ni Julia sa vlog sa Yabian kag pareho man nga artista nga si Dimples Romana sa mapamangkot kung sang san una pinsalan sili nga siya ang breadwinner o kung magabuhi sa iya pamilya. Bangod sa temprano pa nga nasabak sa pagtrabaho, natunan ni Julia kung paano hatagan importansya ang kwarta nga iya ginpangabudlayan. Ginpaamit man ni Julia ang pinakadako nga natunan sini bangod sa pandemya sa diin, dako ang pasalamat sini sa kada adlaw nga pagbugtaw sa aga nga wala ini sang masakit. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 22 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.